Mga hinigugma, maghigugmaanay kita, kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nagahigugma, anak sang Dios, kag nakakilala sa Dios. Ang wala nagahigugma, wala makakilala sa Dios, kay ang Dios gugma. Sa sini nga paagi, ginpahayag sang Dios ang iya gugma sa aton. Ginpadala niya ang iya bugto nga anak sa kalibutan, agod nga may kabuhi kita paagi sa iya. Amo ini ang gugma, hindi tungod kay naghigugma kita sa Dios, kundi nga ang Dios naghigugma sa aton, kag nagpadala sang iya anak, agod nga paagi sa iya mapatawad ang aton mga sala. Mga hinigugma, kun amo ini ang paghigugma sang Dios sa aton, dapat man kita maghigugmaanay. Wala gid sing isa nga nakakita sa Dios. Kun nagahigugmaanay kita, ang Dios nagakabuhi sa aton, kag ang iya gugma nahingpit sa aton. Sa sini nga paagi, aton mapatod nga kita nagakabuhi sa Dios. Kag siya nagakabuhi sa aton, kay ginhatag niya sa aton ang iya espiritu. Kag nakita naton, kag nagasugid kita sa iban, nga ang amay nagpadala sang iya anak, nga mangin manluluwas sang kalibutan. Ang nagakilala nga si Jesus amo ang anak sang Dios. Ang Dios nagakabuhi sa iya, kag siya nagakabuhi sa Dios. Kag kita nakakilala kag nagatuo nga ang Dios nagahigugma sa aton. Ang Dios gugma, kag ang nagakabuhi sa gugma nagakabuhi sa Dios, kag ang Dios nagakabuhi sa iya. Ang tinutuyo sang gugma nga ginhingpit sa aton, amo nga may kaisog kita kun mag-abot ang adlaw sang paghukom. Kay nagakabuhi kita sa sining kalibutan, subong sang pagkabuhi ni Kristo. Wala sing kahadlok sa gugma. Ang hingpit nga gugma nagakuha sang tanan nga kahadlok. Gani sa nagakahadlok, ang gugma wala pa mahingpit, kay ang kahadlok may kaangtanan sa silot. Nagahigugma kita, kay ang Dios naghigugma sa aton sing una. Kun may isa nga nagasiling nga nagahigugma siya sa Dios, pero nagadumot sa iya utod, butigon siya. Kay kun wala siya naghigugma sa iya utod nga iya makita, hindi siya makahigugma sa Dios nga hindi niya makita. Gani amo ini ang sugo nga ginhatag sa aton ni Kristo. Ang nagahigugma sa Dios, dapat man maghigugma sa iya utod.